17 katawo nga nagpakilala nga indigenous people arestado matapos ginaligar illegal nga nagtipon sa atubang sa Pasig City Hall kag nagaangkon sang duta nga ginatindugan sini. Mga armas kag bala na kumpiskar sang kapulisan. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa. Gindetain sang 17 katao nga nagpakilala nga indigenous people sa Pasig City Police Station matapos nga nagtipon ng mga ini sa atubang sang Pasig City Hall. Nagpahamtang ang mga ini sang dako nga tarpaulin sa diin ila ginaangkon ang 50 ka hektarya nga duta. Lakip nang ginatindugan sang City Hall kag iban pa nga establishmento sa lugar. Ginaklaim sang grupo nga ginapanag-iyahan ini ni Baltazar Panisales Sr. nga anay opisyal sang syudad. Sa tion sang pag-aresto sa mga ini may searchman nga ginpatigayon sa ila salakyan kag na-recover ang duha ka 9mm pistol, isa ka 12-gauge shotgun kag bala sang 45 caliber. Sunod sa Pasig City Police, nagpakilala sila nga miyembro sila sang National Cultural Minorities. Nag-conduct naman na kita sa mga coordination nam kag amugani hindi ni-recognize ang ilang nga grupo. So create lang ni sila out of the personal interest sang sila ka mga personalities may intent to gain kag employing deceit sa mga transaction nila diri sa meaning biktima man sila. Dugang pasang kapulisan, ginusisa man nila ang mga dokumento lakip ng ginauyatan sang grupo nga titulo sang duta. Ma-determine na naton at first glance naton nga pagkita naton sang dokumento daw medyo hindi siya muna ka-legitimate considering gani nga ang source ng document isang nag-sign dito si Dato Manu Mayap. Ginpayag naman sang grupo nga wala sila sang tuyo nga magpanggamo. Ginaproteksyonan lang nila ang duta base sa Indigenous Peoples' Rights Act of 1997. Wala man ko na kabalo kung nila naghalin ng mga armas nila. Kay ang ako niya, ang amon dire, protect the land, kagin ano namon dira, nagbutang kami sa tarpaulin, pero wala nga sang tao nga pahalinon para ini sa tanan nga tao sa Pilipinas. Nagapangatubang ang mga arestado sa mga kaso nga illegal possession of firearms, illegal assembly, alarm and scandal, disturbance, usurpation of real property, kag usurpation of authority. Ginatingwaan man sa news team nga makuha ang statement ni Mayor Stephen Palmares angot sa issue apang wala ini nagasabat sa amon tawag. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.